Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 3 ka persona arestado sa bypass operation sa San Carlos PNP. Isa patay, isa pilason matapos maaksidente ng nasakyan ng motorsiklo sa syudad sa Bacolod. Sa balita nasyonal, bakuna nga nagatarget sa Omicron variant, ginatunan sa gobyerno sa Pilipinas. Pagpalawig sa State of Public Health Emergency bangod sa COVID-19, ginakonsiderar ni PBBM. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga la Webes, Agosto 18, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. This news. Good morning mga ka-aksyon. Good morning Aksyon Eden. Dahil lang yun. Dali. Ikaw lang na. Good morning sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook, no? Sa mga kapihan dira, maayong aga sa tanan nga nagapangapi. Maayong aga man sa tanan naton nga mga drivers, tricycle drivers, jeepney drivers, e-bike drivers, tricycle drivers, mga taxi drivers naton dira. Good morning gid sa inyo, no? Sa mga katapos ang Operation Tulong Task Group. Maayong aga sa inyo, mga amigo naton nga mga taxi drivers. Sa mga Energy Funds Club nga mga miyembro, good morning. Arin isla aga pa, pangunahan of course sa aton presidente, Dennis Richard Tibor Roma. Good morning dra. Homa Lumela, sa may Gardenville Subdivision. Kay Marilo Beltran Camento, morning man sa imo. Kag kay Rochelle Fulgencio Susana. Kay Elvira Hilugo, good morning. Kay Leia Morales Berida, have a blessed Thursday man sa imo. Sige, good morning dira. Dali lang yun. Kag sa aton dira nga mga nagapanting bla. Ano? Nagapanting. Ting. Kilala ka sa panting. ING, Hindi nagapanti, nagapanting. Amonis lang ka ba, makalbla mga isda sa mga palapala. Oo. Kag ginalibod bla. Oo. Muna sila. Perfect. Mga panting na panawag sila. Sige. Dira man sa akon migo kay Bernie Buen Consejo. Morning din sa imo pre. Sige, later. Buhok up later. Later. Saan later? Mga piko no mo, no? Athea Kim Eriman, teng, morning dira sa imo sa may Banwa sang Murcia. Of course, si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA with Yes. Dr. Matt Mayo. Good morning dira sa inyo. Kay Faustino Capillo Navarro Jr., maayong aga man. Kag dira sa kay Bia Jonathan, aga pa nakalibod naman si Bia Jonathan. Oo, kaya daw piladaan ka, nga nagpahuway siya. Puway sa kay ano sa damo na sa Nami, no, kahit iiyay, oras mo. Libod naman ako guray. ikaw Pero nga, ang hindi ginisaya mo untat. you are the master of your own time. Yes. Nila bahala pa gusto kaya kung ano oras ka magwa. Oo, kung Ano oras maduty kang ka, so puli? kumaadlaw. Oo. Yeah. Kay Nerissa Gonzales dira sa may Uton, Iloilo. Maayong aga man sa imo. Kanami sang iyang gindala diri nga ginambos bala nga Uy. Bisaya. Uy, perfect. Aray, di siya? Nakakadto di sa nagligad pa. Nakakanta siya gala. May ara pagid sa nga ano gani ni nang squid bala. Nga uga. May salmonite nga uga. Halin to gito sa istansya Iloilo ya. Pero doon ka namit, no? Ang Uton, familiar ka sa lugar sa Iloilo, hindi? Hindi, masyado. Kaya hindi ko bikabalo kundi ng mga tupad ng mga banwa mo ay doon ang Uton kung lapit sa Iloilo,
Oo. Basta, dira. Basta ta Iloilo na sa probinsya sa Hindi na Iloilo. importante may dala sa. Hindi na importante kundi na. Nasakta? Gusto. Good. Kaya basi wala kalayo, wala singagin kantuan daw, alin sa auto, basi nagkanto sa istansya, wala basi kalayo daw. Ay, amo na. Oo. Ginulati lang guro ang maglambot ang libod. Nagkanto din sila ni Kuan mo ni mama niya Ruth. Si Papa, ano to niya? Pito. Wala iya kakakadto. Waay. Taga sa Boulevard mo sa may Barangay 13 bala. No? So, asya dito sa Uton sa Iloilo. Good morning dira, no? Morning. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, naaresto naman ang 3 ka mga persona sa bypass operations ng San Carlos PNP mga alas 8:20 ang takna sang gabi sa Luzuriaga Street, Barangay 6 sa siyudad San Carlos. Ang nagkalatakpan, gigilala nga sanday Chito Atienza, 46 anyos, nga taga siyudad sang San Carlos, Nestor Era, 40 anyos, kag Rosalia Nimenzo, 60 anyos. Lunsay mga residente sa Banwa sang Calatrava. Nakuha sa ila ang 13 ka heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor 102,000 pesos kag iban pa nga drug paraphernalias. Ang 3 preso karon sa custodial facility sang San Carlos PNP. Patay naman na isa kalalaki matapos maaksidente ng nasakyan ng motorsiklo sa kagabi sa intersection sa Dalan Lacson, Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Ana patay nga gwardiya nagasulod sa iya birthday ginkilala kay Junsi Doroteo, 20 anyos, residente sa Barangay Campo, Santiago, Syudad sang Sagay. Samtang pilaso naman kagluwas na sa katalagman ng angkas nga si Mary Ann Poncelan, 27 anyos, residente sang Barangay 17, Syudad sang Bacolod. Sunuyo kay Police Captain Armin Vargas, hepe sa Police Station 3, may kadasigon ang dalaga ni Doroteo nga posible wala na naka-apply sang preno, rason nga nakabunggo sa isa ka canter nga isa ka food catering services. Suno kay Vargas, yara sa custodial facility and driver sang canter nga si Kensley Rohonan, 22 anyos, residente sang Eroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Naaresto man ang 2 ka magpakaisa sa bypass operation sa Zone 4, Barangay Hilamunan, Syudad sang Kabangalan. Mga pasado tak na alas 5 sang Agosto 16. Ang madatakpan ang igilala kanday Teddy Ronquillo, 37 anyos, kag Kendrick Ronquillo, 29 anyos, kag pareho nga residente sang Barangay Hilamunan. Suno kay Police Lieutenant Jomel Salarda, ang Deputy Chief of Police ng Kabangalan City PNP, anay surrendere ang ukon sa drug rehabilitation program sa kapulisan ng magpakaisa. Dugang pa, bago lamang ang 2 ka mga suspetsado ng kagraduar sa drug rehabilitation program sa gobyerno. Nakumpeskar sa magpakaisa ang 15 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 3 ka gramos nga nagabili sang 20,000 pesos. Drug paraphernalia kag 500 pesos nga bypass money. Ginakabig nga street level individual ang ining magpakaisa.
Sa iban pa nga balita lokal, ginkondenar naman sang Negros Oriental Police Provincial Office ang pagpatay sa isa ka pulis sa siyudad sang Bayan, probinsya sa Negros Oriental sa Agosto 15. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Roland Lavisto, spokesperson sang Norpo, ginahimo lamang ni Police Corporal Ray Ambo kag Patrolman Rulin Mar Abrasaldo ang responsibilidad bilang Intelligence Security Officer sang 705 Mobile Company sang gintiro sang duha ka mga armado nga lalaki. Nagapati man ang Norpo nga mahimo na tublag ang grupo sa mga wanted persons sa siyudad sa Bayan, rason kon nga ang ginabantayan kag gintiro nilang duha ka mga pulis. Sa pihak sini nagpasalig sila Visto nga tagan sa hustisyang kamatayon ni Police Corporal Ambo sa amuman nga insidente pilason ang menor de edad nga upod sang duha ka mga kapulisan. Nagapangabay naman si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa duha ka magkatapos ang NPA nga napilasan sa inkwentro sa tunga sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army kag sang New People's Army sa sitio Cambairan, Barangay Trinidad sa siyudad sang Giungan nga magpakig-angot sa mga otoridad para mabuligan sa ilang nga pagpabulong. Suno kay Pasaporte, nagaparayon pa ang pagpangita sang mga militar sa posibleng ginapanaguan sa mga rebelde nga NPA matapos nakitaan nga ang tinulo sang dugo sa ilang withdrawal area. Ginpahayag man ni Pasaporte nga masobra na pulo ka mga katapos ang rebelde ang ginapatihan nga miyembro sa Central Negros 1 Committee Rion Negros, Cebu, Bohol, Siquijor ang nainkwentro sang militar sa diin nagdangat sa napulo ka minutos ang pag-inkwentro pagkatapos antes na lagyo ang mga rebelde. Wala naman sang napilasan kag wala sang kasulidad sa tropa sang militar. Nag-isa mga progresibo nga grupo sa idalam sang bagong alyansa makabayan ug Bayan Negro sa pagsindi sang kandila kahapon sang hapon sa tubang sang Fountain of Justice kadungan sa ikaduha ka tuig nga death anniversary sang human rights defender nga si Sara Alvarez. Sa interview sa Aksyon Radio kay KMU Secretary General Noli Rosales, ginpahayag sini nga tubtob karon wala pa natagaan sang hustisya ang kamatayon ni Alvarez. Nagapati man si Rosales nga ang kamatayon ni Alvarez simbolo sang injustice, state terror kag wala untat nga pagpangatake sa hanay sa mga aktivista sa panahon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte, partikular na sa Isla sang Negros. Madumduman nga sa Agosto 17, 2020, si Alvarez ang iluthang sa wala pa matumod nga sospetsado sa dalan Santa Maria Eroreco, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Nadakpan naman sang Maritime Police ang duha ka mga commercial fishing vessels matapos iligal nga nagpangisda sa kadagatan sa banwa sang Ilog. Sunod kay Police Lieutenant Reynaldo Baudin, ginaksyonan sang PNP Maricom ang impormasyon gikan sa BIN sa coastal barangay sa banwa sang Ilog sang makita ang duha ka dalagko nga mga illegal nga dalagko nga masakayan dagat nga illegal nga nagapangisda 5 ka kilometrong kalayon gikan sa Baybayon. Dunga man ni Baudin, naabdan sa mga nagapatrolya nga PNP Maricom ang duha ka mga illegal commercial fishing vessels nga may ngalan FBCA Gadjing nga ginapanagyahan ni Gaudioso Magbanwa kag FBCA Marjun nga ginapanagyahan naman ni Junjun Mirasol tanan sang barangay Agisan, siyudad sang Himamaylan. Sanday Magbanwa kag Mirasol magpatuwag sang kaso nga paglapas sa unauthorized fishing, paggamit sang active gear, commercial fishing vessel nga naga-employ sang unlicensed fish workers o kun crew. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 250 ka mga persona na akomodar sa medical and dental mission nga ginpatigaan kadungan sang ika-53 nga anibersaryo sa Aksyon Radio Bacolod kahapon nga adlaw. Ang aktibidad ginumpisahan sang Santos nga misa ginhiwat sa estasyon sa Aksyon Radio Bacolod. Lakip sa mga aktibidad among libre nga check-up kag bulong sa mga naka-avail subong man, libre nga pagpagabot sang unto. Samtang nagpasalamat ang Aksyon Radio Bacolod sa mga masunod sa doctors and medical staff sa Provincial Health Office, Bacolod City Health Office, dental bus, apat ka dentist kag staff, 303rd Brigade sang Philippine Army, Mr. Ian Law sang Negros Grace Pharmacy, Attorney Mark Steven Mayo, Mr. Marlon Solidu, Mr. Ricky Enriquez sang Sincere Drugstore, Almer Murillo sang Godfrey Enterprises kag Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Yin pasalamatan man sa Day Fernandini Quadernal sang Ella Fern Pharma, Bacolod City Councilor Israel Salanga, Converge kag Barangay Health Workers sang Barangay Pahanukoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Bakuna nga nagatarget sa Omicron variant ginatunan karon sang gobyerno sang Pilipinas. Samtang pagpalawig sang State of Public Health Emergency bangod sa COVID-19, ginakonsidera karon ni PBBM.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton nga mga ka-aksyon para sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Dira sa kay Raymar Beranyo Lingoste, morning sa imo, watching from Barangay Hagimet, La Carlota City, no? Layo-layo gali ni ang kuan halin sa city proper, pero hindi siya tanto kalayo from Uton, no? Ang tawag nato ang istansya, no? Sige, thank you gid ni Risa, ha? Kaya Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dira sa Bago City. Kay migo naton Melchor Melos. Kag of course kay Chay Endring dira, Ibon, good morning dira sa imo sa Bago City. Jory Nepomuceno, morning man. Kag kay Ray Flores Barrioga. Kay Jasmine Dal Gonzales Villafuerte. Gonzales Villafuerte from Dasmariñas, Cavite. Cavite niya galit ni si Jasmine. Basi taga Negros man ni siya. Basi. Ito so nakapalaka pag Cavite guro. Dasma, sa Dasma gid siya Dasma. Yes. Sige, kay Evelyn Sinaon, happy 53rd anniversary. Salamat. Kag kay Lester Ray Benitez. Oy, si Maninoy mo Lester. Morning sa imo Lester. Dira sa gapon ko ang guro padala guro mo daw. Sa aga, sang mga 6 o'clock padala sa mga 800 stars. Uy, ala. Pagkala City padala naman sa 800 stars. Uy, ala, bongga. Thank you so much. May naikuha na. Salamat kay Lester, ha. Thank you sa imo. Good morning mandira kay Ayes. Benitez. Kag kay Ayafire. Sige. Che Zamora, good morning man. Mga ka-aksyon, greet niya lang ko ng happy birthday. Si Pauline Pangcobila. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday, Pauline Pangcobila from Che Zamora. Yes. Si Maninoy mo Banbolgalyo is also watching. Maninoy, good morning. Kagkay Maninoy Alma, nga daw permi lang may business trip. Sige. Gali ka. May ginapa kuan di blang ang ila to may blues ni Alma galing kay sa kusako pa kapon karon idiahan ta na karon no. Si Stella Marie Celis may agadra sa imo sa Bago City. Yes. Dina Decrepito, good morning. Monitor lang ko sa barangay RSB, La Carlota City. Thank you so much. Ma'am Jean Hesulgon, dira sa may Banwas ang Valladolid, may aga dira sa imo. Salamat sa padayon ng pagpamati, of course. Kag sa si classmate ko gali Virgie, mga kadto di karon sa station. Sila ni Ma'am Teresa Linaha Kayaw. Yes, Kadto di sila ko nakaron. May guro padala na lang ko kuan ay. Dali na ko dabi kuan be mo order ko ya ha. Order ko ya sang ano na ng siomai bla. Uy, ala. Ang Japanese lang. Uy. Japanese guro kag chicken. Perfect. Chicken, Japanese beef pwede man. Ano da indicate kung naluto na kung wala pa. Hindi wala pa na maluto. Dumdamo na iya. Kung luto na karon na di ka mo pa na mauna, di kaon karon. Siyempre kayo mga para makaon ang mga pinalangga mga OJT.
Mga beloved OJT. I don't know. Diba, no? Oo. Pwede ko rin maluto na. Ang iba na. Okay. Di paano yung ito nga niya? Ito nga, ano na, provide the, instruction. Karon lang ay ano mo tanong What you really want. Di karon na. Sige. Si Cory Vidahar sumong sa Our Lady of Mercy. Ate, okay. Kaya nagpakuha na sila mo. Napanagan ini nagpa-dialysis bala. Morning dira sa inyo. Yes. Di na to. Kay Keith Robert Tilzinger, good morning everyone kuno. Vicente Escobar, Maing aga, Aksyon Boy, watching from Magallaon. Uy, good morning. John Vicente, hi ma'am sir, good morning. Pag-greet niya lang kuno family niya sa Himamaylan City, sa Barangay Carabalan Family Vicente. From John Vicente, salamat. Tagit. Sa saya do sa Kapis ni sabla mo. Oh, grabe yung mga memories. Si John Vicente do sa Kapis ni siya. Hindi lang ko kakuhan kung din siya sa Kapis po. Basta sa Kapis ni saya. Kung damo sa parintin, sa Karabalan. Ay, true. Kamot lang di damo parintin lang ni Aksyon Dorel ha. Damo. Damo man ta sa Aksyon Dorel nga daan mo. Mga Gatso family da. Yes, may aga dira sa inyo. Pamilya Gatso. Sinine da, morning. Sinine kaliatos Davao Oo, ligad. Pato si Nene Jean sa Davao, ya. Tuto sa Davao. To saya sila ni Doms. Kag ni si ni Manghod man. Si Kuana. Puyen. Si Puyen, correct. Yes. Evelyn ni Pumuseno, mga agamandra sa imo kag si Hada kuda Jocelyn Song Comedia. Good morning man. Dira sa may Barangay 10. Barangay 10 sa Mambulok Ara sa Mambulok mo. Malok ang Mambulok may 10 may 12 So 10 is laguro ya. Ang ginalutuan dabla bularan da sang kuan. Bulara. Sang lamayo bla nga karaho. Bulara. Wala na yung siroksan. Siroksan. O kon fotokapihan. Tibulan pwede na bularan. Bularan. Pero siroksan niya. Sirukan. Pasiruki ko. Fotokapihi ko. Sige, standby na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio station. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatunan sa karon sang gobyerno sa Pilipinas ang bakuna nga nagatarget sa Omicron variant. Sunod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ginpahig sa iya ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga mayara na sang ginpagwa nga bakuna batok sa nasambit nga variant. Duwa pa ni Marcos ginatunan sang gobyerno kung paano ini madala sa Pilipinas para mahatag sa tanan nga nagakinanglan sang booster shot. Samtang liwat nawagan si Marcos sa publiko nga magpa-booster shot bilang dugang nga proteksyon batok sa COVID-19.
Ginakonsiderar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpalawig sa state of public health emergency sa bilog nga pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Sa vaccination event sa Manila, ginpahayag sa Presidente nga konsiderar sining pagpalawig tubtub katapusan sa tuig. Ang state of public health emergency nga gindeklarar sa Marso 2020 ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang natalanan nga magatapos sa Setyembre 12. Samtang nagpa-second booster shot na bato COVID-19 sanday Presidente Ferdinand Marcos Jr. kang bata sini nga si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Nagpapakuna ang mag-amay sa mall sa Manila bilang pagsuporta sa Presidente sa Pinas Lakas vaccination campaign sa syudad. Sunod kay Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere, Pfizer ang inusar nga ikaduha nga booster shot sa mag-amay, lakip na kay Manila Mayor Dr. Hani Lacuna. Madumduman, makaduha na kabeses sa nagpositibo sa COVID-19 ang Presidente. Una, sang Marso tuig 2020, ikaduha sang Hulyo tuig 2022. Ginpahayag ni Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga nakaalay ng Pilipinas sa travel advisory nga ginpagawa sa US Centers for Disease Control and Prevention pagkatapos ginbutang sa kategorya ang pungsod bilang Level 3 destination bangod sa high levels ng COVID-19. Sunod kay Vergere, ang advisory sa CDC para sa mga travelers amo ang nga mapasiguro nga up-to-date ang ila bakuna antes pa magbiyahe sa Pilipinas nga kalakip sa karon sa travel protocol sa pungsod. Humilin Pebrero 10 ang gintugutan sa Pilipinas ang pagsulod sa mga dumuluong para sa negosyo kag turismo sa idalom sang pila ka kondisyon. Ginpahayag naman sa Commission on Population and Development nga kinahanglan sa Pilipinas nga magdugang sang 6 milyones ka mga effective workers nga mag-akomodar sa kadumoon sa mga consumers. Sa public briefing, ginpahayag ni Popcom Executive Director Juan Antonio Perez nga base sa 2020 nga datos, ang Pilipinas mayara lamang sang 39 milyones ka mga workers para sa 96 milyones ka consumers. Sunod kay Perez, ang Pilipinas may madamo nga populasyon sang below 15 years old nga pwede makasulod sa workforce. Rason nga ginapanugyan sini sa mga ahensya nga maghimo sang paagi agon matagan ang nasambit nga age group sang trabaho. Ginaprubahan sang katapos ang House Committee on Ways and Means ang motion for approval ni Nueva Ecija Representative Ria Vergara. May angon sa ginaduso nga pagpatong sang value-added tax sa non-resident digital service providers. Sunod kay Committee Chairman Albay Representative Joey Salceda, ini nga mga kompanya nagaaganar diri sa Pilipinas kay nagabayad sang taxes sa ilang ginhalinan nga pungsod gani nagakadapat lamang nga may shareman ang Pilipinas. Dugang pa ni Salceda mangin dispentaha para sa local services providers kung sila lamang ang nagabayad sang VAT. Palayag pa ni Salceda, ginapaabot nga magsaka sang 9 bilyones pesos ang government revenue sa tion nga maimplementar ang VAT para sa non-resident digital service providers. Formal na nagpungko bilang Inspector General sang Philippine Army si Major General Jose Ariel Niembra. Ginpahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, natabo ang change of Chief Office Ceremony sa headquarters sang Army sa Fort Bonifacio sa siyudad sang Taguig. Sunod kay Trinidad, dako ang papel sa Office of the Inspector General sa pag-facilitate sa accomplishment sa misyon sa organisasyon, operational readiness, security preparedness, moral kag welfare sang personnel, proper utilization sang mission essential resources, kag pagpasiguro sang institutional integrity. Si Niembra ang una nagserbi bilang Presidential Security Group Deputy Commander kag PSG Commander halin sa Abril 2018 tubtub tuig 2020. Nga balita national, nagtukod ang Commission on Audits and Task Force sa good may investigahan ang ginaligang overpriced na laptops na gibakal para sa pampubliko ng mga manunudlo. Sunod kay DepEd spokesperson Michael Powa, nagkonvina sa task force ng COA nga mo magapatiyan sang fraud audit. Naghatag sa update si Powa pagkatapos ginmando sang i-ahensya sa COA nga magpatiyan sang fraud audit sa mga gibakal nga laptops sa procurement service of the Department of Budget and Management. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Good morning lang dara kay Jensky Mayag, kay Migo naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan, kay Roseni Santia Locsin, Veronica Santillan Manukan, morning man, kay Torco Jongko, Melvin Piñafiel, Roslyn Buenaventura sa Takuling, Inday Blasa, kag Ana Sinoro, maang aga, kag kay Keith Robert Hilsinger dira sa Brisbane, Queensland, Australia. Mga ka-aksyon ninyong ipapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion ng Podcast Aksyon, Fred Salanga.
Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.